Sa Bacolod City, lalaki patay samtang live-in partners sini pilason matapos gintiro sang wala pa makilala nga suspetsado sa sulod mismo sang ilang ginarentahan nga balay. Yaring balita nga atong gintutukan. Napuhag ang tulog sa mga residente sa Purok-Sigay, Barangay 2, Bacolod City sang nabatian ng hindi magnubo 5 kalupok sa armaslutang pasado las 6 kaina sa aga. Apisar tuman kaikit sa mga pamalay, wala sang may nagdesider nga hibaloonan ng tabo, bangod sang kahadlok man sa ira kabuhi. Ang maghagug mga biktima ang duha palang kabulan nga nagarenta sa ining balay, gani wala pa masyado kilala sa lugar. Sunod sa tag-iya, ginasuspetsuhan ang duha nga imbulbado sa iligal nga operasyon sang droga. Tilbaan kami gani kay nupok to sa likod balay naman. No? Sang nagtahaw na ang linupok, gintabangan ni alias Drew ang kasiringan para madala sa ospital. Pagsaka naman nabta naman nga gahapa sa gakamang ang iya asawa. Pero nakita naman, nanti sumipisaka, nakita na naman nga banay nga arat nga baro-uro ito ya. Pwede may dugo niya nga utok ya. Sabi ka kwat, ko nila nga sa ngayon ng pulis, nagninilapta, patugali ko ng mga utok ya, kadamo sa dalan, ako no. Gintumod sa Police Station 2 ang duha nga Sunday Ransmore Banyas, 29 anyos, kag si Mary Liza Pahamutang alias Miray. Base sa inisyal nga investigasyon, nagakatulog ang duha sang hinari nagsulod ang suspect nga naka-helmet kag face mask. Amo man ang babayi nga may mga pamilya man nga mga konektado sa mga illegal nga transaksyon sang illegal nga droga. Igo sa ulo ang naangkon sa lalaki nga gintunaan sa iya kamatayon, samtang padayon naman nga ginabulong ang live-in partner sini nga may pila sa mata kag likod. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.